Kag sa good vibes, masanag na balang Pasko sa inyong nga mga lugar. Aton saksihan ang pilalang sa mga maduagon nga mga banwa kag syudad sa probinsya kag saksihan man naton ang tagsa nila ka mga lights on ceremony sa sining nga report. Sa masanag nga Bacolod Public Plaza, makita ang mga Christmas tree nga himo sa mga recyclable materials kasubong sang plastic bottles kag mga tin cans. Magluwas kay Santa Claus nga nagbisita sa plaza, naghatag sang kalingawan ng mga school choir nga nagpaindis-indis sa Christmas lights on ceremony sang syudad. Nag-join ang barangays naton to have this program in which nami man okay at least may involvement ang aton ng mga kabarangay. We will request with Mayor Alvin that every night kan makapasiga kita para at least makadugang kita tourist attraction diri sa Bacolod. Karon nga Pasko, ginadagsa man sa mga bisita ang mga nagapula-pula nga Christmas village sang Hinigaran. Ang Nutcracker Christmas Village sang banwa ang pinilang sa mga ginadugukan sa mga tumalanaw karon nga Pasko. Agaw atensyon naman ang giant Christmas tree sang Silay City nga may kasubong sang stained glass design nga mas nagpasanag sa City Plaza. Hindi man magpaulihi sa kasanag ang plaza sang La Carlota City nga nagasaulog sang Christmas Festival of Lights and Music karon nga Pasko. Indugukan naman sa mga kabataan ang kiddie foam party sa Christmas Lights on Ceremony sang Cadiz City. Ang selebrasyon sang tagsa ka mga LGU karon nga Pasko kabahin sang pagpasalamat sa mga bugay halin sa makaako dungan sa pagsugalaw sang panibag-ong tuig.